mga kapuso, madamo nga tumulo nagdagsa sa mga simbahan kadungan sa Palm Sunday. Pagabi-abi kay Hesukristo sa Jerusalem gindumdum. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Nagtipon kay nagbayaw sa ilang mga ramos ang madamo nga mga tumulo sa Haro Plaza. Samtang nagamindisyon si Most Reverend Minifil Villones. Pagkatapos ni, isa ka prosesyon na ginhiwat sa palibot sang Haro Plaza. Ginsundan ni sa pagselebra sang satos nga misa sa Haro Metropolitan Cathedral. Ini nga tradisyon ang pagdumdum sa badinalagon nga pagsulod ni Jesucristo sa Jerusalem sa pagsaulog sang Palm Sunday o kon Domingo de Ramos. Ini man ang pagsugod na sang Semana Santa. Nag-angkon kita sang pagdayaw sa Dios. Apang ang masunod nga bahin, ang pasyon sang aton Ginoo, ginbayaan na naton siya. Sa pag-abot sang pagtilaw, nagbag-o kita. Isa sa mga nagtambong ang 74 anyos nga si Marieta. Apisar sa ginabatsyag sa lawas, nagpursige ini nga makakadto agod ikabuhi ang iya pagtuo. Maski akong lawas, na may nabatya ko pa'y sige lang, nang gapray lang ko nga tagaan ako mayo lawas nga maka-attend gid ako. Ginbatas naman ni Sheila ang kabugat sang madamo nga ramos nga dala. Kaya ka mga bayaw ko kag ang mga friend ko man sa balay. So sila Wala. Kay ma-attend sila karon sa blessing ka mga salakyan. Si Agapito naman kahapon pa lang nagbakal na sang ramos nga iyagin pa bendisyonan. Ang traditions as a Catholic, we're going to attend the Mass before the start the celebration. Pahanumdum sang simbahan nga ang gahom sang ramos ang wala na sandig sa iya mga dahon, kundi sa kamot sang nagauyat sini kag sa tigapusoon nga may pagtuo. Tudlugid naton nga ang mga lokal ini wala ni sa hours na ginabutang naton ini sa altar naton sa atong mga puluyan tungkol sa mga tartahan para ipaybalo no kita nagaupod kay Kristo. Samtang sa Banwasang Leon, gindumdum ang selebrasyon pinaagi sa isa ka theatrical performance. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.